sa Good Vibes. Mga dalan sa Singkang Airport sa syudad sa Bacolod ang naghawan matapos ang clearing operation nga ginpamuluan sang barangay upod ang bitaw. May-report si Romeo Subaldo. Ang sadtuanay magutok nga mga dalan sa sulod sa barangay Singkang Airport sa Bacolod naghawan na. Kung maglabay ka halin sa Old Airport pagwa sa Palmas del Mar, pasulod sa main highway sang Singkang, wala na sa may nagaparking nga mga e-bike, tricycle o kung salakyan sa higad sang karsada. Amuman kung maghalin ka sa Dalan Araneta, pasulod sa barangay, naghawan naman. Sunod sa kay punong barangay sa distrito, may insidente sang sunog nga natabo sa barangay nga hindi makasulod ang mga bumbero bangod sa mga nagaparking ang mga salakyan kag tricycle sa higad sa karsada. Tigareklamo ang mga bumbero nga sinya if it will happen again, base maubos ang pilakalibo nga balay sang magsungay, which will be the biggest disaster in the history. Kaya ang magsungay is composed of almost sobra estimate na mo mga 3,000 kabalay dala sa magsungay. Ang dalan is isa lang. Kag wala sa iya sang guaan, dira ka man mabalik. Gani nag-set sang deadline ang barangay, kag ginsuguran ang clearing operation kaupod ang Bacolod Traffic Authority Office. Ginpang tikitan ang mga salakyan nga ginaparking lang sa higad sa karsada adlaw man o kun gabi. Kutob sa mga may salakyan nga wala sang parkingan sa ilang mga balay, gintugutan nga makaparking sa kilid sang barangay o kun sa barangay gym. Nagbutang pagi kami sa ila sang alternative parking lot. Gin-offer namon diri ang kilid sang barangay hall with tanod nga nagabantay. Na pwede sila kabutang diri sang ilang mga salakyan para magparking at night time. Sa any time of the day. Kag ang mga gym namon, ang 8 ka gym sa bilog nga barangay, gin-offer namin between 10 o'clock in the evening up to 6 o'clock in the morning, pwede sila ka-parking dira. Pero bayad sila sang parking fee. Sagwa sa eskwelahan nga 4 lanes ang dalan, ginpasugtan ang pagparking sa isa ka lane para hindi magtabok ang mga kabataan para magsakay. Sunod pa sa punong barangay, para mapatuman ang disiplina, wala sang ayuanay para patas ang pagpatuman sang no parking sa igad sang mga dalan. Not even once naghatag kami sang personal favor. Sa tanan nga nag-ayo, I explained it with all patience nga siling kuti kung tagaan ta ka pabor, tagaan ko tanan dapat pabor. Magasigi-sigi ang barangay sa pagpatuman sini para matun-an sa mga motorista nga disiplinahon ang ilang kaugalingon para may matawhay nga dalanon nga malabyan para sa tanan.